Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kung ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive. We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto 2:00 ang takna sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Martes, no? Petsa 28 na kita karon, mga kabombo, no? Petsa 28 sa bulan sang Disyembre 2021. Mao pila na lang kaadlaw, pila na lang katulog kag mag-inupdanay kita to welcome the new year, mga kabombo, no? Are you ready to face the new year and just try to bid goodbye? Say goodbye to old year 2021. Preparado na, no? Preparado kinanglan kitaya ang aton sini dapat preparahan. No nga magmangin secured kita, no? Sa aton sini iyang pagsugalaw sang bagong tuig. Security sa bahin sa aton si ikaang lawas, no? I'm sure kadamo gid sa mga parties, mga get together no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Pero let us always remember nga ara kita gihapon sa tunga-tunga sang pandemic. So daw medyo bulubudlay pa, no, tulutak-laron pa nga mag-ano kita pinagusto na lang magpatuyang. No, when it comes to attending parties, no, ang get together, family reunions, mo man atuod pamilya nga na-miss mo na for so long, pero kabay pa, no? Dumdumon tagid sa gihapon ng aton siniiya nga ikayang lawas. Ang aton siniiya nga lawas, our body. Kay kon madula na ini, kag wala na ini, kag maguba na ini, wala sang spare parts, mga kabombo, no? So kabay pa sa aton si mga dear listeners, sa aton sini nga mga pinalangga, nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, mga kabombo, no? Kinanglan na
halungan tagi na aton sining nga lawas, labi na ged. Kay manog sugalaw naman kita sa bagong tuig, kabay pa, no? Wala lang sa may mga kaso, bala sa mga nagtalalalang bala or the stray bullet. No, nga magdasok sa imo sining nga lawas sa pila ka miyembro sa aton sining pamilya. Bao, God forbids, no? Kabay pa nga mangin hilway lamang kita dira. No, security para sa aton siniya kada isa sa aton nga kinahanglan na. Wala lang na iya sa aton sa magkauturan, abi ipaiway lang na, no? Magpalupok lang kita, palupok kita sa aton siniya nga nga mga kalaha. O ipusdak dang kalaha, kay daw tunog-tunog na makunkon. Hindi magsalasala ang malain ng espiritu sa tuig 2021 kag sarurot, no? Palayo diri sa aton kay ti maga-welcome na kita sang panibagong tuig 2022. So are you ready to face the new year with high hopes? And let us always pray for a good year this coming 2022, no? Nakabay pa may lain naman nga madulot sa aton, kaayuhan naman bala kag hindi lang pareho subong ati pandemic pa sa gihapon, no? Kagkabay pang aton si pangamuyo nga madula na ang ining ginakadlukan naton, no? Nga ining COVID-19 nga virus, although it's gonna be a part of our system na just like bala sa mga germs, virus nga nagadulot sa mga balatian, no, nga ato na iyan na nabaton, no, nga ara sa aton siniya nga palibot, no, like for example mga balatian, kaangay sang leptospirosis, no, kaangay sang tuberculosis with all the C's there, mga kabombo, no, ti daw kabahin naman lang sa aton siniya nga pagpangabuhi, no, inang mga malaria, mga tanan nga mga balatian daw nabaton tanan malang na iya gani, no? Ti isang time nga baguhanon ina amo man ang ginabatsyag nila sadto sang time nga baguhanon ining mga balatian gani nga para sa aton nya ti daw kakaswal na malang ining mga balatian gani pro although nga ti malain nga madulot ina sa aton ikayang lawas pero unlike sa ginabatsyag nato niya sa COVID-19 nga nahadlok kita, no? It's because nga bag-o pa lang siya nag-arangkada, no? Pero kung magdugay na kag na-discoveryhan na abi ang bulong gid sini, no? Although nga ti ara naman ang vaccination, no? Pero mag-aabot gid ang panahon nga daw i-embrace naman lang naton, no? Ang realidad nga ti ara na da siya, no? Ara dang virus nga nagadala sang COVID-19. Ano naman ay hansa da son, daw amo na blano, daw kabahin na siya sa aton sini nga system. Pero kabaara man nagyapon sa aton mga kabombo na how to take good care of ourselves, no? Our body, ang aton siniya nga ikaang lawas, no? Because health, as the old adage goes, health is wealth. Anhon mo lang ang kwarta nga gapuka-puka ang imo dira iya nga kaban sang imo siniya nga manggad kon lain ang imo sin pamatsyag, no? Hello? Am I right? No? Maka-relate? No? Anhon mo malandang kwarta kung nagapuka-puka dato lang imo sini nga kaban sang manggad pero nagalain na imo si pamatsyag, no? Ato ka sa hospital, may balatian ikaw. That is why let's go back to the very basic that health is indeed wealth. Muna aton diri nga kita mga simple nga mga tao nga gambal kita nga ti basta mahay lang aton sini nga lawas. Yes. Amen to that, no? Mahay lang aton sini nga lawas, mahay lang aton si panglawason tanan nga miyembro sa aton sini pamilya. Ahay. No kahilway man sa aton si pagtulog, no? Pero kon ang isa sa aton nagabalatian ba? Do hindi ka man makatulog. Ang imo sini iyang pag-ulikid ara gid. Lord, just bless each and every members of my family. Mo lang gid na ikaayang lawas, no? Sana siling na naton, health is indeed wealth. Balunon ta na kag dalon ta na iya
sa masunod nga tuig 2022, no? Ang aton sining another mantra in life that health is wealth. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Gina-welcome ko gid kamo tanan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, and of course sa aton siniyang Facebook Live, ara na kamo dira, no? Nagalantaw dira sa aton sa Facebook Live. Bear with us mga kabombo, kay kabudlay gid baya. Hindi nato mapilit nga mabalik kita sa maayo gid bala nga komunikasyon, no? Maayo gid nga mga signal sa aton sa mga modern communications is because nga apektado gid kita. I'm sure apektado gid kita. Sige lang akay maano lang na as long as ara lang kamo dira, ari man kami diri, no, may ano lang gid, bear with us, no, may mga kabudlayan, pero sige lang kay ti anhon ta na. Nature na iyang nag-strike sa aton mo, no? Ang paglabay ni Bagyong Odette, kung pwede palang gani mapungga naton, pero halin kay ti hindi pwede, no? Kay nature, mga kabombo. So, wala ta sa may mahimo, yung pangtumba niya ginang aton si pila ka mga poste, hindi lamang mga poste sa mga kuryente, linya, sa mga telecommunications companies, etc., etc., kundi pati ang pila ka mga precious lives ng aton siniiya nga makauturan. O, sige amo na ba lang ginatawag nga, take life as it is, one day at a time. Basta, let's just do our very best every day, mga kabombo, no? Kag we cannot do it, no? It is impossible for a man, na maghimo sinitanan without God's guidance. That is why, as children of God, let us follow His footsteps, let us follow His commandments, kag himuon taya ang aton sinimahimo by God's grace, mga kabombo, no? Nga siya ang nagauna, siya ang sakilid ta sa piyak, siya ang aton siniiya sa likod, and I'm sure everything will just turn out fine. Mga kabombo, no? So ready na kamo sa sining hapon, pamati sang part 6, no? Sang kasaysayan ni Lola Feling, 93 years old, sang La Carlota City. No, baw ka pertigid ka lawig sang kasaysayan ni Lola Feling. Sa edad naman niya nga 90 anyos, may ara naman siya nga hindi malipatan, mga kabombo, no, nga chapter sa iya nga kabuhi. That is why, no, standby ka mo dira kay samtang nga nagadugay ang kasaysayan ni Lola Feling, nagamakot, kung saan pa nagasiri, no, sa edad nga 90 anyos, no. So that was 3 years ago, mga kabombo, kay today, ang aton sinang letter sender, 93 years old. Ano natabo kay Lola Feling? Sang ara siya sa pang-idaron nga 90, no? 90 anyos si Lola Feling. Aton ina dugay-dugay nga pagbasahon ang part 6, no? Sang kasaysayan ni Lola Feling, diri sa aton sining nga palatuntunan kahapon lamang. Ang akong sinipag-imbitar man sa inyo, mga kabombo, padala man kamo sa inyo siniiya nga mga kasaysayan bala, no? Agon nga makuha naton sa leksyon, inspirasyon, kaangay ni Lola Feling, no? Nagmatumato man lang siya sang sulat, no? Bisan 93 anyos siya, pero readable, no? Mabasahan pa sang kung kisa nagamurot man nga kalimutaw na mas jazz, kaya may edad-edad naman tamo, no? Ang aton siniiyang pananawan daw apektado naman. Pero mabasahan ko pagidya ang kasaysayan kay ang sulat, handwriting ni Lola Feling. Lola Feling, thank you so much, no, for entertaining us with your true to life stories for this past few days. No, Lola Feling, salamat gid. Kamo dira kung may maara kamo sa mga kasaysayan, pwede nyo gid isulat kaangay sini. Ibutang sa yellow pad, and this is my favorite, mga kabombo, ang ginabutang sa yellow pad, mga kabombo, no? I-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man i-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag pwede man sa aton siniiyang Facebook
page mga kabombo, no, ibutang nila sa inbox, so kung i-private message, iliganit sa Facebook Messenger ni Miss Jazz, no? Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal, para lamang sa inyo. By the way, once again, congratulations sa aton sining nga magkauturan diri sa Bombo Radio Philippines, no? Bombo Harold, may ara kita dira sa pila ka mga beautiful graphics, no, sa aton sili iya nga panginbulahan sa aton tanan-tanan sa Bombo Radio ka sa Star FM sa bago lang natapos just like or last Sunday, December 26, mga kabombo, natapos ang Catholic Mass Media Awards Night. Liwat nga na pamatudan, of course, ang Bombo Radio Philippines, ang dekalidad sini nga mga programa matapos nga panibago naman ini nga nagpanghakot sa prestiyoso nga pasidungog sa bago na natapos nga 43rd Catholic Mass Media Awards so kung CMMA. Apat gid ka mga major awards kag duha ka pinasahi nga mga citations, no? Special citations ang nadaog sang Bombo Radio Philippines inibilang pagkilala sa pagpabilin sa network sa mataas nga standard sa mga programa sini sa pihak sang pandemya nga nagpatmusdok, no, sang bugos nga kalibutan, no? That's reality. Although it hurts, reality bites, pero amo lang kamaturahan. Bisa na mga poderosong pungsod, musdok no, bangod sang COVID-19 pandemic. Well, ang handom sang management sang Bombo Radio Philippines nga mapataas paged ang kalidad sa mga programa sini. Isa ka pamaagi sa pag-apresyar sa mga tagpalamati kag tumalanaw sini. Rason nga ang inyo number 1 nga radio network in the country ang fully digitalized na, no? Fully digitalized na. Samtang nga iban nga yara sa industriya ang nagapabilin sa gihapon sa ginatawag nga tele-radyo mode. Ang Bombo Radio madala kamo sa bisan diin nga parte sang kalibutan bangod sa near TV digital platforms. Ang ini nga pagpanikasog sang Bombo Radio Philippines ginkilala sang CMMA matapos nga nagdaog ang mga programa sini kag nagpanguna sa iban pa nga mga big players sa radyo, print, advertising, television, and film. Iyari sa liwat, congratulations sa mga masunod nga programa sang Bombo Radio Philippines aging kilala kag ginatagan sang pasinugog sa bago na natapos nga awards night sa 43rd CMMA. Ang una, Best News feature Iyaka Bombo Radio Iloilo, ang aton sini nga flagship station. Nakuha man ang public service program Bombo Radio Tugigaraw. Best News program Star FM Baguio. Tag Best Entertainment program Star FM Bacolod. Samtang ginatagan sang special citation sa masunod nga mga programa. Best News feature Star FM Manila. And of course, ang aton diri iya nga kalibutan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, Best Counseling Program Bombo Radio Bacolod. Special citation mga kabombo, no? So congratulations sa liwat. Thank you so much. Of course, hindi ini makitaan kag makilala sang isa sa mga prestigious awards giving bodies kung hindi man bangod sa inyo siniiya nga pagsuporta pinaagi sa pagpadala sa inyo sining mga matahom, no, full of inspirations nga mga true to life stories diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Ako ya instrumento man lamang ako diri, ang Bombo Radio instrumento man lamang kami diri no sa pag-cater sa inyo siniiya nga mga true to life stories. That is why thank you so much. Ginabalik man ina namon sa inyo para sa ihibalos ng tanan ining Catholic Mass Media Awards ang nabase sa core values, no, nga gin-promote sang founders sini. Ining mga core values gani gikan mismo sa nagtaliwan nga founder sang CMMA, ang Anay Manila Archbishop
Jaime Cardinal Sin. Sa gintukod ini sa tong 1978. Medyo dugay-dugay ng CMMA, no? Sa luwat, ginahalad sang Bombo Radio Philippines ang nabaton sini nga panibago na naman nga mga awards ukon pagkilala. Sa tanan nga mga tagpalamati kag tumalanaw nga wala nagakataka sa pagsuporta sa mga programs and promos sang Bombo Radio Philippines. Nga amo naman ang nagaserbe bilang inspirasyon agud nga mapasanyog pagid nga mapabilin ang dekalidad ng mga programa kag klase sang serbisyo. Basta Radyo Bombo. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Ari anay ho ang aton sa espesyal nga ambahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. No? Isa ka matahom nga ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival 2018 ining tuiga naton nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. Kung kamo dira isa pag gini ka pamaagi no sang Bombo Radio Philippines to discover your God-given talent, especially in composing beautiful songs and at the same time ang inyo siniiyang abilidad sa pag-amba, no? Ang ining ambahanon produkto sang Bombo Music Festival 2018 kagin tiguluhan hanggang kaibigan, no? Tuman katahom sa siniambahanon, aton pamatian, kaglantawon ba? Intro pa lang ya kanami na sang plucking, no? Plucking sang gitara mga kabombo. Gin-compose ni Steven Nicole Pedro, gin-interpret ni Pamela Torres mga kabombo, no? Ang inspirasyon sang nag-compose ni nga bahanon, amo ang ya sini mismo nga frustration when it comes to love, no? That is why yung mga kahapon lamang ninyo, matutuod ninyo nga mga istorya sa kabuhi, pwede nyo ginaya mahimuan sang matahom nga ambahanon, no? By writing a lyrics of it and you put melodies, voila, pila ka adlaw, no? Ma-LSS ng iban, bangod kay ti, ma-feature diri sa kapon lamang, wala sang katapusan samtang ari kita diri, ang tanan nga mga nadala sa top 12, tanan nga mga produkto sa Bombo Music Festival nga nadala sa top 12 ka nagdalalaog every day of our lives here sa kahapon lamang program Mabatian Ina, no? Lunes hasta sa Sabado. Ti kun inyo na ging compose, kundi ka nami pamatyagan nyo kay ti gina-play adlaw-adlaw nga tanan, no? So yari mga kabombo ang ambahanon ni Steven Nicole Pedro, gin-interpret ni Pamela Torres, hanggang kaibigan. What inspires me to write the song? Siguro yung frustration ko sa pag-ibig. Kasi way back nung first year college ako, nandigaw ako sa isang babaeng mahal ko. Bali, 3 times ko siyang niligawan, then 3 times din akong nabasted. Pero okay lang, sport lang, kasi hindi mo naman din mapipilit yung isang tao para mahalin ka pabalik kung wala naman talagang nararamdaman para sa'yo. At yun, dinededicate ko yung song ko na Hanggang Kaibigan para sa lahat ng mga kapwa ko mag-aaral na hindi nakaalis sa friend zone. Huwag tayong magmadali kasi talagang may time dyan eh. Mas maganda pag sigad yung nagplano para sa'yo. Yun lang po. Maraming salamat. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko.
pahirin ang luha sa aking mata. Ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tumitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang sukayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Wow, katahom-tahom mga kabombo, no? Amahanon hanggang kaibigan. Sino makarelate, mga kabombo, no? I'm sure ang aton sining mga millennials, aton sining mga generations Y or Gen Y, aka millennials, no? Kita man nakaagi man kita sinitanan hua, no? Ang klase sa paghigugma nga wala ginatagaan sang tsansa. Kaangay sa True to Life Stories ng composer na si Stephen Nicole Pedro. Yes, tama lang sa friends niya amo na ginatuwag nga just be man enough to accept sang ginatuwag nga kalutusan. Sining pagani ni Stephen Nicole Pedro, hindi ka magstay sa friend zone. Kinahanglan batunon mo na lang kag move on, ano? Kay maabot ginaya especially kamo dira nga mga pamatanon, mga huben pa, mga hubines man naton nga mga kauturan ho. Hindi gid ya magdali, no? Hindi gid magdali kay maabot ginayang panahon niya nga ma-in love ka mo sa isa ka particular person, no? Sa right age, sa right person, sa right time. Kag eventually, no? Ang ina nga paghigugma, mahigot gid na pinaagi sa ginatuwag nga pagpakasal, no? So, maabot kinahulat lang gid kamo, hindi magdali, no? Ikabudlay subong sa mga bagong henerasyon mo, no? Kung sa ano pa, nagadaba-daba na iya. Pagtuon anay ang atupagon kag sundon gid si nanay kag si tatay. Sinungaling talaga ang puso kong ito. Tahom, no? Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko mang limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko.
kanami pamatian, kanami sang mensahe, kanami isang melody. Gani sa nasining ko na pwede ka mo ka compose sa mga matahong nga ambahanon, no? Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sanang nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na. Pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Anthony, goodbye. Nagayuho man si Bombo Anthony, ba si Miss Jazz anak naman, nagakulukanta naman siya, oh. Gimbuslan siya ni Bombo Harold, abaw si Miss Jazz, nagakulukanta naman, oh. Sige lang bala, no? Bombo Harold, Bombo Anthony, no? Mula di ang aton siniyang palatuntunan, pwede kita makarelax. And this is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. At sige, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya lang gid ako anay sa pila ka mga pahanumdom kay basaw na naton ang part 6 sang kasaysay ni Lola Filing, 93 years old, sang La Carlota City. Isa ka nagpamatuod kung ano kapoderoso sa ginatawag pagpangamuyo. Hugot nga pagpangamuyo, hugot nga pagpati sa mahal nga makaako. Nga sa tion nga daw wala na gid siya kadtuan, sa tion nga daw wala na gid siya sang dangpan, no? Ang Dios na lang gid jang iya siniya nga ginaistorya, pinaagi sa pagluhod, pinaagi sa pagpangamuyo. Kag tanan ini na lang puasa ni Lola Filing is because of that secret of hers, that is praying. Nagbalik ang atong palatuntunan kapon lamang pagkatapos gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ni ang inyo alagad, si Miss Jazz. By the way, sa aton sini nga mga nag-greet, pasensya lang gid kay daw alang-alang gid no ang inyo sinidiri nga sulod kung sa pila ka mga technical problems naton bangod kay ti sa nasiling ko na gani wala naton napunggan si Bagyong Odette gin sa ruso niya gid no aton sini mga poste ang aton sini iya nga mga kuryente no di ang mga signal sa aton sini iya nga mga ano ni sang aton sini iya nga wifi etc apektado gid mga kabombo no. Ang importante, bation kita kag kitaon kita diri mga kabombo. Doon nga hindi ko lang mabasa ang inyong siniiyang mga mensahe. Sa dasun, mabawi lang gid si Miss Jazz, okay? By the way, ari na ang kasaysayan ni Lola Filing. Part 6 na ini nga kasaysayan ni Lola Filing. Part 6 sa kasaysayan ni Lola Filing. Nga nasiling ko na gani, 93 anyos sa La Carlota City. Pero kaya siniiya nga, nga pagpangabuhi. Daw, lang no? Daw, bataon lang sa gihapon. Kag napamatudaan ta ina makabombo sang gin-isa-isa ni Lola Filing. Ayan sini mga naagyan sa kabuhi. Nga pinaagi man sa iya siniiya nga great faith in God. Ato tanan na lang puwasa niya with flying colors. So ari na kita sa part 6 ng kasaysayan ni Lola Filing, 93 years old, sa La Carlota City. By the way, sa mga taga-syudad sa La Carlota, dira ang inyo sini Kasimanwa ay ho, nagpadala sa iya sini iya nga matudtuod nga kasaysayan. No? Diri sa atong palatuntunan, kahapon lamang. Una sa tanan, Lola Filing, thank you so much for the trust. No? Nga diri ni mo ginpaambit, ay mo sini iya nga matahom, madinuagon nga kasaysayan, matudtod nga kasaysayan sa kabuhi. So ang part 6 sa kasaysayan ni Lola Filing, ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Padayunon ko pagid ang pagsaysay sang akon siniiya nga mga naagyan, Miss Jazz. Ang akon sini nga ginatuwag kahapon lamang. Sa edad nga 90 anyos, nagplano ako that time, Miss Jazz. Sa nagtangko na ko sa edad nga 90 anyos, 3 katuig na ang nakalipas, Miss Jazz. Nagplano ako nga ipa-check up naman ang akon siniiya nga heart o kung tagipusoon kay ti 90 na ko, Miss Jazz mo. No may ginabulubat siya, gamay, tiki nagatigulang na gidman. So, sa bulig man, kag sa advice ng akong siniiya nga mga kabataan, Nay, Ma, magpa-check up ka. No, kay kinanglan mo gina sa edad mo nga 90 anyos. So, sang una ko nga pagpa-check up, Miss Jazz, sa doktor, gin paidalom ako sa ECG, no?
Una, gin-ECG ako. Samtang gina-ECG ko, Miss Jazz, ga pangamuyo. Kung nga kabay pa, okay lang ang resulta sa akon siniya nga ECG. Prayer granted. Prayer answered. Naging maayo hambal sang doktor ang akon siniya nga ECG result. So siling sang doktor, okay lang gid ma'am ang imo siniya nga ECG. Samtang pagbalik ko pagid sa amo nga doktor sa cardio no sa Tagipuson abi kay series of check-ups Miss Jasmo. So sa pagbalik ko for the second time around, ginpaidalom niya ako sa ginatawag naman nga 2D echo. Dumduman ko ginang akon sini nga pinalanggang iloy si Nanay Mildred inang mga ECG, 2D echo, familiar na kita sina, no? So, ginpaidalom niya naman ako, Miss Jazz, sa 2D echo. Kay suno sa doktor, amo ini ang maayo sa tanan nga klase sang check-up para may baluan gid kuno, tulid nga may baluan kung anong sitwasyon sa akon siniya tagipusoon o kung sa akon siniya nga korason. Kung balati, may mga balatian na ako dira sa korason o kung may mga nga mga plaque sa akong siniya korason bangod sa mga tambok. So pagkatapos sa Miss Jazz ang akong siniya 2D echo, ara ng result nabasa na sa doktor. Aba Miss Jazz, ginhambalan ako sang doktor, no? Although nga hindi man gid niya ako gin personal, pero ginhambalan niya ang iyang sekretarya. Ginabalan niya ang iyang nga sekretarya kag amo ang nagbulig sa iya Miss Jazz sa pag-ultrasound sa akon. Sunod sa sekretarya niya nga naghambal kuno si Doc sang gina-check niya ang akon nga heart. Naghambal kuno si doktor nga abaw daw iya sang bata ang result ba? So nagwa ang doktor, naglakat na siya Miss Jazz no, to attend the other patients. So sang kami na, sang sekretarya niya, naghambal sa akon ng sekretarya niya, kag namangkot abi sa akon ng sekretarya niya Siling niya, Chay, sa totoo lang, anong ginakaon mo haw? Anong ginakaon mo man? At the age of 90, ano ka pasik gidya sa imo, haw? Ka at the age of 90, ang kurason mo ya. Uy, gidya problema. No daw ya gidya ka bata, suno pa kay Doc. Tinakibot ako, Miss Jazz, ang pagkakibot ko, dala pangayo sang pasalamat sa mahal nga makaako. Kay Kapasitive sang ginambal sa akon. Resulta, abi, sa akon siniya pila ka mga check-up sa akon sini nga korason. So amo to Miss Jazz, ito syempre kay amo nang iya sini iya nga pamangkot sa akon. Kinambal ko malang siya Miss Jazz, simple malang ang hambal ko. Siling niya, abi mo miss, ang ginakaon ko simple lang. Utan, green leafy yellow vegetables, laswa, utan, kanon, utan, itlog, utan, isda, utan, prutas. Jutay nga unod sang baboy para sa hindi lang bala Miss Jazz bala nga magkaon sila sa balay sang baboy. Daw hindi man kuya abi magtakam-takaman, iti gamay lang. Sila lang daw cube lang na gani nga baboy para nga makatilaw man ako. So mo to Miss Jazz ang akong sinigin sabat sa sekretarya. Kaginamalan ko pagid siya Miss Jazz. Baho. Mambal gini tita karon, ouch. Si Miss Jazz maka-ouch gini karon kag sa nagapamati dira sa makilala ko gido. Siling pagid ni Lola Feeling sa sekretarya sa nagpamangkot. Siling nga Miss Jazz abi mo ginambalan ko pagid siya. Miss, wala gid kuya gainom sang soft drink. Ouch.
Wala gid ko inom sa soft drink, Miss Jazz mo, kay hindi ko kasaw, kag hindi manami sa aton sin ikaayong lawas. Siling sang sekretary sang doktor, siling nga ma'am abi mo, ibandiri nga pasyente nga nagapa-check up, 60 years old pa lang, pero grabe na ang ila sini nga result. Daw mahambal mo bala nga daw makaluluoy, nagid sila sa edad nga 60, ang sitwasyon sa ila sini nga tagipusoon. Di pa salamat ako, Miss Jazz, kag gayuhom-yuhuman ang sekretary sang doktor nga nag-assist sa iya. Sa gin-ultrasound ako, Miss Jazz. Mong kay ti amo niyang ginsugid ko sa iya, kaya nakapamangkot gid siya sa akon, anong sekreto ko? Sabi ko, amo na, utan, isda, kanon, utan, laswa. Grabe no, itlog, prutas. Diri pa lang nga daan niya, makuhaan na naton sa leksyon kag inspirasyon na kasaysayan ni Lola Filing, no? Diri pa lang nga daan niya, ma-side comment na kuya, nga this is one of the life lessons in life nga mapulot naton sa kasaysayan ni Lola Filing. At the age of 93, subong mga kabombo, she's still strong and alert. Karami pa sa iya sining agi, no? So siling sang sekretarya sa akon, Miss Jazz, iban diri nga pasyente mo, ma'am, abi mo, 60 years old pa lang, grabe na ang resulta sa ila sa tikipuson, makakululbaan. So, naglakat ining sekretarya niya, Miss Jazz. Ka ako naman, sa nagapulupungko pa lang, siling ko, nagpiyong lang gid ako. Siling ko, Diyos ko, salamat, gid. Lord, thank you, gid. Salamat kay ara ka, gid, sa tanan nga oras, sa tion nga nagahulat ako sa mga resulta, sa tion nga kuba-kuba ang akon siniiya nga dughan. So isa pagid to, Miss Jazz, kaparte sang akon siniiya nga kasaysayan nga hindi ko gid malipatan. That the love of God just sees me through hasta subong sa akon sa pagpangabuhi. Miss Jazz, tugangan ko pagid a year after sa isa na katuig ang nakaligad. Di syempre 91 anyos na ako. That was the year 2019. May natabo pagid, Miss Jazz, no? Isa ka adlaw sadto, Miss Jazz, sang ara nako sa pangidaron nga 91 anyos. Masiling ko pagid, Miss Jazz, nga isa pagid ka milagro ang natabo sa akon sini nga kabuhi. Ining bata ko nga si Diding, Miss Jazz, nga sana siling ko na gani amo gini siyang una kung gid nga gin pangamuyuan nga nagaluhod gid ako sang time to ang nagka-problema kami sa iya siniiya nga ikayang lawas man. Labi na gid sadtong ginabusong ko pa lang siya nga 3 months old pa lang sa taguangkan ko daw. Ambas ng doktor daw mahulog na gid kay un-un katama ang akong sini nga matres. Pero by God's grace, no, nagdako ang akong sini nga bata nga kamanghuran nga si Diding. So isa sadto naman kaadlaw, Miss Jazz, mga 91 anyos na akong sini nga edad. Naglakat ining si Diding youngest ko, Miss Jazz, youngest naman sa bana ko, sang buhi pang bana ko. Naglakat siya sa Banwa kay may bakal ini siya, Miss Jazz. May ginpadala ako sa iya nga isa man lang ka item. Nagpadala ko ding, padala ako sa isa ka item, abi. Sang pag-abot niya, Miss Jazz, ginduhol niya sa akon ang isa ka plastic na daw wala man lang sang unod kag nagahabyog-habyog ang puyo. Miss Jazz, so nakibot man ko kasi ko daw nga daw wala sang unod ang puyo pero daw nagahabyog-habyog haw. Paglantaw ko, Miss Jazz, kapag kuot ko, kadako lang gid sang akon siniyang kakibot. Nakibot gid ako, Miss Jazz. Kay
duha ka rosarito ang akon nga nakapkapan sa sulod sang puyo. Kag duha man ka klase ang color sang amo nga rosaries, sang amo nga rosary. Gitawag ko si Diding, ginambalan ko siya, Ding. Ang bata ko nga kamanghuran, siling ko, Ding, ano nagbakal ka sang rosarito, sang ining duha ka mga rosarito, ho? Siling ni Diding, ay, naido wala ko ya kabakal po, wala ko ya nagbakal, Siling ko nga, nga may rosarito sa sulod, duha pa kabilog, lain pang color, sa sulod sang puyo, ang ginhatag niya sa akon, kay ilain nga item ang ginpabakal ko, Miss Jazz mo. Naghambal ang bata ko, Nay, wala, gid ko na iya kabakal, kay lain man to nga item ang ginpabakal mo. So, abi mo, Miss Jazz, ang ginhimo ko, doon nagpalanindog ang balahibok ko, nagtangla ako, sa kisame, siling ko, Lord, Diyos ko, mahal nga Ginoo, mahal nga Birhen, kung ginpadala ninyo ini sa akon, may purpose gid ining duha ka mga rosarito. Nagpiyong ako, Miss Jess, nagtangla, kag dala na lang dayon nga, nagyaob, Lord, salamat gid. Simple man lang to, Miss Jazz, nga hitabo sa akong kabuhi. Pero alang-alang man nga magbutig ang akong sa bata nga si Diding, kay gintudloan ko man siya nga magmangin God-fearing nga klase sang bata ko nga babayi. Kay naluwas siya bangod sang bulig sang Dios mo. Wala na yan si Diding, nga Miss Jazz, ang akong sila nga bata, nga kamanghuran. Wala na siya nagabutig, pero amo to ang natabo sila niya. Dahil wala, gikuya bala kabakal sang duwa ka rosarito. Nga ang may ara inadira, kailain man niya ang item abi nga gin pabakal mo sa akon. Kaya amo to, Miss Jazz, para sa akon niya, senyales na to. Ang Diyos na nagahikot gid sa akon sininga kabuhi. So, amo to, Miss Jess, nagpasalamat gid ako sang todo, kag sang nagligad ang 3 ka adlaw. Sa sini nga panahon, nagligad ang 3 days, Miss Jess. Isa ka gabi naman sadto, tapos namon panihapon. Nagtanaw ako sang isa ka, palagwaon, abi, Miss Jazz. Nagtanaw ako sa TV sa amon sininga sala. Pagkatapos, sang isa ka serye, Miss Jazz, kay may ginalantaw ko nga series mo. Pagkatapos sa isa ka serye, bit-bit ko ang bangkito, bala na, Miss Jazz, ang gamay, bala na nga pulungkuan. Alam mo na, no, ang bangkito, no? Gamay na siya nga pulungkuan, no? Nga ginatungtungan sa akong sinitiil, kag samtang nga nagabasa ako. Kaya gusto ko, Miss Jess, maka-relax ako mo. Alam lang relax ang lawas ko. Kag ginabutangan ko na isang bangkito, ang gamay nga, ang stall na bala sa akong tiil, kag agod nga tungtungan sa akong siniiya nga duha ka mga tiil. Samtang nga nagabasa ako, Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, na natabo amo ni, sa kadako kagkasangkad. Sang portahan, Miss Jazz, kag sang akon sininga kwarto, nakasabit ang bangkito nga niyo kung stall, nga ginabit-bit ko, kag nakausdang gid ako. Nakausdang ako sa salog, Miss Jazz, nga tiles, siyempre semento. Dito, Miss Jazz, ang grabe ang kubakubas ang dugan ko. Nakibot kay that time, buhi pang ako si Bana. Nakibot gid ang ako si nga Bana. Or nakibot ang bana ni Diding, Miss Jazz, no? Nakibot ang bana ni Diding, kay may pamilya na ang ako si nga kamanghuran nga bata nga babae.
ang banan ni Diding, Miss Jazz, isa man ka maestro mo. Ginalay-ay niya ko, Miss Jazz, kaya nakausdanggid ko sa tiles. Ay, hindi ako makatindog. Grabing akong siniya pagkubas ang dughan, Miss Jazz, kaya hindi nagid ako yung makatindog. Ginalsa niya liwat, Miss Jazz, ako para nga maka-regain sa akong cerebral nga strength, kaya para nga makatindog ko amat-amat. Pero Miss Jazz, hindi gid ako makatindog. Yung kulbaan naman ako. So, bangod sini, nagtawag sila sa banwasang rescue nga salakyan. At syempre, grabe gid ang usdang ko mo sa edad ko nga 91 anyos, Miss Jazz, syempre So, ang gitawag nila nga rescue vehicle, Miss Jazz, dugay-dugay nag-abot gid man. Kagindala ako diri sa Bacolod, gin-admit ako sa hospital. Sa akon si pamatsyag sa amuto nga panahon, Miss Jazz, nabalik gid. May nabalik gid ang nga tulan sa akon siniya nga, especially sa akon si hita bala kay didragig ko yan nagbatsyag sang tumal na kasakit nga hindi ako iya makatindog. So bangod sina, Miss Jazz, gin-admit ako sa hospital. Gintawgan giliyon ang specialist ang doktor, especially sa ang bone specialist bala, Miss Jazz. Gintawgan nila dayon. Kag paagi sa x-ray ko, Miss Jazz, kaya paidalon ako sa x-ray. In-x-rayhan ang akon sini nga dinidampi sa hita ko, Miss Jazz. Suno sa resulta sang x-ray, na utod gid ang tulan sa akon sini ayon nga hita. Pagkautod, nakatangla ko. 1 minuto nang nakalipas sa takna ng alas 3. Nanay Feling, perdoname. Pasensya ako kay I have to end your letter. Buwas naman ang part 7 sa kasaysayan ni Lola Feling, no? Pila na lang, may ara pa gid. O daw pila pa ka pages, no? 4 pa ka pages ang nabilin, no? Sa kasaysayan ni Lola Feling. Lola Feling, ha? Pasensya lang gid sa mga pamati dira nagaupod sa kasaysayan ni Lola Feling, no? Medyo bitin lang gid kita, kaya wala kita sang panahon, mga kabombo, is bye-bye time na, no? Buwas no, ang aton siniya mapagpadayon sa pagbasa sa kasaysayan ni Lola Feling. Ako sini pagpangagda sa inyo, mga kabombo, padala ka mo sa inyong siniya nga makasaysayan. I-address sa kapon lamang program care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man sa aton sini nga email address, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradyo.info. Sa liwat, ang aton si email address in small letters, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Kag syempre pa, mga kabombo, no? Pwede man sa aton sini nga Facebook page, i-private message, butang sa inbox, di ganit sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. So salamat gid sa inyo sini nga pag-upod, mga kabombo, ha, sa aton sini mga pinalangga nga matag panamati sa aton si Masuki daw kaangay sa drama nga may continuation ang kasaysayan ni Lola Feling, 93 years old, sa La Carlota City. This time around, malampuwasan ay ni Lola Feling ato, no, pinaagi sa iya sini nga sekreto, and that is prayer, mga kabombo. Aton ina nga pamatian, buwas. Dili lamang sa atong palatuntunan kahapon lamang. Before I say goodbye, ari aning aton sini nga precious words of God from the Holy Bible. Aton sini iyang Bible verse for today. Ginggikas sa 1 Corinthians chapter 16 verses 13 to 14. No, ara na dira nagasiling sa English nga pulong. Be on your guard. Stand firm in the faith. Be courageous. Be strong. Do everything in love.
Kung kaisa, bangod sa mga pagtilaw, sini nga nagakatabo sa aton, kung kaisa gatalang-talang tano. Kung kaisa, hindi na ta makabantay, bala, hindi na ta sa aton siniya nga pagka-vigilant, daw wala na. It's because nga gaka-overwhelmed kita sa aton siniya nga ginatubang nga mga pagtilaw sa kabuhi. Especially kung ang involved loved ones mo or ang imo si pinalangga sa kabuhi gid, no? Kaisa nagaano ka, nagakadulaan ka sang wisyo wala kung kaisa, no? Bangod sang kabugat sa imo siniya nga problema nga ginapangatubang. Pero naghambal diri ang Dios sa aton, hindi gid magpaluya. Be on your guard. Stand firm in the faith, no? Mangin makusog kita samtang nga nagatindog kita. Bangod kay ara ang aton sin nga pagtuo sa dako-dako kag kusog-kusog nga Dios. Hambal pagid sang Ginoo sa aton, be courageous, no? Hindi kita ma-overwhelmed or hindi kita matabunan sa sining mga problema nato, no? Unfortunately, kita nga matao amo ginaya dali kita ya maapektuhan, no, sa mga problema sa kabuhi. I for one, no, si Miss Jasia, it's really my true to life testimonies, no? Dali ko ya maapektuhan kon mga loved ones ko na ang paghambalan, mga pamilya ko. I'm sure amo man kamo sina kay palangga ninyo mo, no? Kung may mga problema gani, amo ginadayon. Although nagasala-sala ka, grabe ang imo siniya nga ginabatsyag nga kakulba, do ginanervyos ka, pero ang hambal sa Dios, be courageous, be strong. Come on, be strong. Do everything in love. Grabe ang liabi din, no? Para nga magmangin strong kita, para nga magmangin courageous kita, mag-stand firm kita sa faith, no? Kag kinahanglan be on our guard. Syempre, always, aton inihimuon sa ngalan sa ginatawag gugma, L-O-V-E. Do everything in love, no? Grabe. Be watchful. Stand firm in the faith. Act like men. Be strong. Let all that you do be done in love. Watch ye. Stand fast in the faith. Quit you like men. Be strong. Let all your things be done with charity. Sa isa naman ka version, mga kabombo. So salamat gid sa paupod, kabay pa nga nakakuha kita sa leksyon ka inspirasyon sa part 6 sa kasaysayan ni Lola Filing, 93 years old sa Nacarlota City. And tomorrow, another part sa iya niya nga kasaysayan. Dili lamang sa atong palatuntunan kahapon lamang, it's bye-bye time na. Ini sa gapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio